Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Sa office. Public Service. Una sa Aksyon. Tinuod nga lami sa presyo nga masaligan. Tatak Asia Brewery. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong hapon, today is Wednesday, Merkules kita mga kaaksyon nga edisyon sa atong nga pagpangalagad. Unyo 22, 2022. Kung naton balikan, ang pinakamakasaysayan hindi lamang diri sa pungsod Pilipinas, kundi man sa bilog nga kalibutan. Today, June 22, ginaselebrar ilabi na sa Estados Unidos ang National Kissing Day. Aksyon Radyo. Amo na ginatawag naton nga adlaw sa mga paghalok. So pwede ka guro ni kahalok si mo kagugma? Do biray lang ba nga bisan basahan ka da hindi pwede ka pangakig? Radyo. Because today is National Kissing Day sa Estados Unidos. Kag nagapati mga kaaksyon ang madamo nga ini nga adlaw ang pagpakita gidamang sa aton nga paggigugma. Kag agud man mas mapaayo ang ato naman nga ikaayong lawas. Action J, basi pwede tada ma-play ang aton nga graphics. Kaya ginakabing mga kaaksyon nga ang paghalok nga maayo sa isa kataho. Sa aton nga wellness gid individually, no? Dugang pa sa pila ka mga pagtuon, ang pag-case o kung ang paghalok, naga-relieve sang stress, naga-burn sang calories, kag may benepisyo sa aton mismo nga immunity. Madamo sa mga perks o kung abi benepisyo mga kaaksyon, nga ambasang mga pila ka mga scientists, hindi naton ma-imagine pero dako ang mabulig sini, ilabi na ko ni kayong lawas ang aton paghambalan. Aksyon Radyo. Subong man nga mga panahon, ginakabig nato ng paghalok kung ang keys bilang pamaagi sa pagpakig-angot, pag-istorya o kung isa ka pamaagi sang komunikasyon. Aksyon Radyo. Sa ibang nga mga kultura, ginagamit naton ang paghalok kung ang keys agud nga mapakita ang aton nga pagpalangga. O kung sa ibang nga kultura mga kaaksyon, pinaagi sa pag-greet sa ibang nga mga tao. Ang running theories ang evolution of the kiss ay base ini sa natural instinct na mag-share ikaw sang pagkaon. Kaangay mga kaaksyon sa mga mammals nga nagapakaon sang ila diri nga mga kabataan. Umalimpasad to mga kaaksyon ng mga istorya na nagapati na nga ang kiss nag-trace back sa pungsod India, bangod man sa pila ka mga text nga nagapamatuod nga may mga earliest forms pagid sang paghaloka. From 15 BC mga kaaksyon,
ginlaragway ng kissing bilang pamaagi sa pag-grab o kunang pagpisil balana pagkusi sa ilong sang isa ka taho. Aksyon Radyo. Gamay gid lamang nga history may kaangtanan sa paghalok o kun kissing. Sang 1300s ang pagkiss mga kaaksyon ang gindumilian sang simbahan katolika. Ang ginatawag bala nila nga holy kiss. Bangod sang kabalaka nga mahimo ini mangin unholy kiss. Aksyon Radyo. Ang rason diri mga kaaksyon ni Pope Clement V mo kuno abusaran sang iban nga taho. Sang 1896, ang pinakauna nga on-screen kiss ang nakit-an man sa pelikula nga The Kiss. First time ini makaaksyon pod si May Irwin kag si John Rice Looking Clips. Aksyon Radyo. Happy National Kissing Day sa atong tanan nga mga kaaksyon, ilabi na didto sa Estados Unidos. Diri sa may pungsod Pilipinas, pagkabati nila nga today is National Kissing Day. Gaharara gining iban mong, no? Para yun, nablas ang mga ambahanon nga let me kiss you. Radyo. Someone you physically admire and let me kiss you. Let me kiss you. Mayong hapon akong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz kag welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Aksyon Radyo. Nano bala mga balita nga dapat ninyo bantayan diri sa aton pagbahaga diri man sa atong palatuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Sa aton headline number 1, sa sudad sang Sagay, 46 anyos nga lalaki arestado pinaagi sa pagserbe sang warrant of arrest. Ang sospetsado ang may kaso nga napulo ka counts sang rape mga kaaksyon. Ang korte naghatag sang 1.2 million pesos nga balayran o kumpiyansa sa sospetsado para lamang sa temporaryo nga kahilwayan. Radyo. Swerte ni 10 counts of rape, kapulo igit sulit-suliston ang sexual abuse. Radyo. Sa ato naman nga headline number 2. Enkwentro nagluntad sa barangay Minapasok sa Banwasang Calatrava kainasang aga. Oy, ginabulabanta na pulo ka mga rebelde ho nagkaenkwentro sang mga militar kag naglawig sang 15 minutos ang binayluhanay sang lutang. Radyo. Sa ato naman nga headline number 3, top 4 most wanted person sa illegal nga droga sang Talisay City PNP. Arestado man sa naging padigayon nga bypass operation kagabi. Radyo. Sa aton headline number 4, roll-out training sa Barangay Drug Clearing Program para sa 20 ka mga barangay sa Banwasang Pontevedra, ginpangunahan sa Philippine Drug Enforcement Agency, Negros Occidental. Radyo. Sa aton headline number 5, pamilya sang napatay nga senior citizen kag abogado nga nakabunggo sa biktima nga nagresulta sa iya kamatayon nag-aregluhanay. Pero financial support sa hospitalization kag pagpabulong sa biktima ginpasalig man sang abogado. Radyo. Sa headline number 6, mga displaced workers ng Bacolod City Water District o ginpasalamatan nila si Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez matapos nga ginatubang sila kag ginpamatian sang ila sitwasyon kag mga problema. Radyo. Sa headline number 7, lokal nga panguluhan sang Negros Occidental. Ginatingwaan nga maplastar na ang updated Provincial Development Investment Plan sa sulod sang 3 ka tuig sa idalom sang panibago nga termino ni Governor Bong Lacson. Radyo. Ang balita man sa Kapitolyo Provincial ikadulong karon ni Action Art Hupon,
Development Investment Plan sa sulod sang 3 ka tuig ginapreparar na sang lokal nga panguluhan sang Negros Occidental. Amo ni sa Aksyon Radyo. Sa balita City Hall, igadulong man ni Action Dale Salazar pagatubangay sang duha ka transition teams sang incoming kag outgoing administration nangin matawhay subong nga hapon. Aksyon Radyo. Sa mga balita national, RITM pwede na makatest para sa monkeypox detection. Aksyon Radyo. Hoy, Pilipinas nakarecord sang 32 na naman kabago nga kaso sang BA.5 sa variant cases sang COVID-19. Aksyon Radyo. DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere magaserbe bilang National Vaccination Operations Center Chairperson. Aksyon Radyo. Kag 39,705 ka kasos sang dengue na record sang Department of Health alin sang Enero tubtob Hunyo 4. Nga po, nag-execute affidavit of non-interest mo si Richard Jimenez, hindi na siya magpasaka pakaso sa pulis naman. Ang nasa labas naman, under medication sa bumarap siya, kaya nag-operahan ko siya kapag sa ospital. So, wala may na file na case and then sa drop-off, so kung siya pag-apod bastuso sa mundo. So, siya na-consider sa mga state level individual from Pastig 4 sa Bristalisay Police Station. So, we can coordinate with them, we can coordinate with her when it comes to the assistance. Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time las 5:08 na. Aksyon Radyo. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa ating pagpangalagad diri sa Action Reports Afternoon Edition. Merkules kita nga presentation Hunyo 22 tuig 2022. Subong hapon, liwat naman kita. Magadulong sa inyo sa pila ka mga bago mga dalagko nga mga balita nga natipon sa atong mga Action Unit Reporters. Atong nga Action Patrol Reporter may kaupod naton sinigid lamang nga hapon. On board na sa Patrol 2 sa ito naman nga Gostin Patrol, upod naton si Action Zil Minardo. Back to back sa piloto sa Patrol Action Papang Nixon Tahom. Aksyon Radyo. Padayon man ang atong pagbantay sang pinakauli nga mga balita national, balita international, flash report kag breaking news. Upod nato ng puwersa ni Action An Defensor Lisay. Aksyon Radyo. Diman sa Studio A Master Control sa atong technical side. Upod naton si Action Henry Espolgar kag Action JM Baykina. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kanginan Action John Diaz. Tub-tub naman kita, lasais ang takna subong nga gabi. Welcome sa liwat sa Action Reports Afternoon Edition. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ay, hindi na kita magpaligoy-ligoy pa. Hindi na natin paguyangan ang aton yung tiyempo'y balo na natin ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod subong nga hapon. Paglili natin kay na medyo magulugan umo ng kalangitan. Sa ibang nga may areas gani wala sang linyaya sang kuryente. Bateko dito sa southern portion sang Bacolod City, may pila ka may areas nga blackout o kung ban-out mga kaakson subong nga mga tinion. Let's check ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sang sulad sang Bacolod pod naton sa aton nga Patrol 2 sa aton nga Crosswind Patrol si Action Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, may nga po na. Action dyan na magalumon nga hapon, about na may na kayo doon naghula-hulaw na ang ulan, no? So baka hapon, ari pakitaya sa Barangay Batay, action dyan, no? Kaya may ginapatigayon, during bypass operation niya ang sa bahin sa Police Station 3, no? Susubong, na ano ko bigan action dyan, napiran ko lang yung mga tao, di daw, wala na nag-face mask ang iba, no? Si Toto, wala nag-face mask, akay nagkakaon na ice cream. Nagkaon sa, may rason sa, may rason kung away sa kuno face mask, no? Kaya kakaon sa ice cream, pero tapos sa kaon, suksok kagad balik face mask, ya. Gani, kay kalabanan, pero sa mga suludlod ni Balan, no, kung ang mga ginatawag natin ban action dyan, yung mga illegal settlers, na ilabi na sa mga squatter areas na, ang iba na iya, wala na gid
pandemya pamatsag nila. Gani. Kay Kay kun- wala na sila yung nag-face mask. Kaya kung hindi sa mag-suksok sa face mask ya, hatag yung ice cream ya si mo. Ayun, di purma. Pati Pero ah. subong may rason sila kay kalabanan na sila nagkakaon na ice cream. Ah, okay. Nagkapumahaw sila yung subong nga hapon. Abi ko ng libre Oo. kada sa ila ice cream. Wala. Ayun, di purma. Nami ang Ako panahon ganito nag pala, ano na naghulaw-hulaw na Aksonzil, why nagid man nagapanalit Wala na. Sining nga hapon, wala nagapanalit siya action dyan. No? Kagina pa nagahulaw ni mga alas 4 guro sa nga hapon, no? Nagahulaw na iniya ang ulan niya action dyan, no? Ang dalanon diriya sa may sila sang Macolod, ang lakata sa nga traffic ko, mahinay pa sa gyapon action dyan, no? Kaya rush hours, subong, no? Alas 5 sang hapon, ang mga kautuwaran natin nga halina sa obrahan niya, palauli naman na action dyan, no? Sa diri nga area, bada sa may barangay Bata, action dyan, no? Ang nadakpan diriya, duwa ka suspisado manini, no? Kag sa subong action dyan, ang mga gasolinahan niya sa pag-checker ko daw, lakalaka ang kapatughong. Damo sila guro pundo. Damo Kaya pundo? nagbigay sang, antes magtaas si action dyan, ang gasolina kag crudo yung sa nagbigan, nagbaka-baka na ni sila patughong sa ilang mga salakyan. Duwa No, man nakita nakabutang. It's either damo ka pundo o kon wala ka gid sa inog patughong. Ayun, di purma. Wala pa na ka na mag-rollback, liwat. Wala to mag-roll back liwat. Putek limutaw mo eh. Ayun, di purma. Putay kalimutaw, te. Subong nga, aragoy, gid nga sa bahin, sinisang nga may mga salakyan, aksyon dyan, no? Kadamo, diri yung mga kabataan, aksyon dyan, no? Pag dinalagan-lagan sa mga I don't know dalan. Aksonzil kung subong nga mga tinion ang barangay Bata dragapon gapundo ini mga delivery van ang panel kung agyan na dablaling ka mo sa may circumferential usually dira na sila ka standby hindi pa bala kasulod kay alagyan kinagadaan pa Bredco Port eh. Yes, correct action dyan. Damong yapon. Ilabi nagbid akong gabi, bala, no? Ang mga dagko, sini mga wing van, delivery van nga natumbod man action dyan. Ara man na sila sa yapon sa may panghigaro, no? Sa barangay Bata, no? Tabo ka dito sa may Riverside action dyan. Kaya badamo, gid kita dira yung makitaan. Pakadto na sa may Banago, no? Butong dira man sa barangay 2 kaga 3, which is ang mga may sila may mga bodega na action dyan. So that's why dira man na sila nagaparking. Pero kung isip-isipo na mga dyan, so hindi na dapat pwede parkingan dira kay sa gabal katama sa mga nagamaneho. Kag delikado, mayo lang kung perme may mga warning device ina sila nga ibutang dira kay kung daw medyo bastante man ang drive sa nga motorsiklo kung kasus ati amo gid na ang lain pagid, no? Kay madulo man dira ang pero sa may dris area yung sa nga Bata action dyan, no? Medyo masanag-sanag na kay tidamo yung mga street lights sa kadadalan ang sining. So okay naman kasi 8 lanes na di action dyan mo, no? Sa may Bata yon. So medyo malapad-lapad na ang dalan. 8 or 6? 6 siguro, 6 lanes. I guess 6 lanes. Oo. Karon balik ako tabla isipon ko para Isipagid. Isipagid black ay para di ka magsala black ron da. Oo, isipon ko. Pero anyway, Aksonzil, no? Ang aton dalanon subong hapon, medyo magulugutok-gutok ilabi na dira sa area sang Lacson. Kung halin ka mo di Yes. kay nasa may aton dibi sa estasyon, pasaka ka mo to pa barangay Bata, perti nagkaroon traffic ay. Correct action dyan, no? So, grabe ang traffic. Dira sa may barangay Bata, kaga sa may dalan, Lacson, man na action dyan, no? Sa gina, nalabian, tabis kandiin ka na maglapos ka man dira yun sa may Kapitolo, kung sa may police station to, no? Kung halin ka dira sa may Bredco Port, mag-agi ka man lapos diri sa may ang iban na action dyan kung going sila sa north, no? Diri sila gapang lihid o kung nag-aagi sa may barangay 2, barangay 3 action dyan mo kay dira do hindi gid katama bala matraffic o kung na daw ang nagalabay lang gid yang halin sa Bredco nga mga dagko nga salakyan. So amo na din na ubrahan nila shortcut. Pero suboy ang hapon action dyan, no? Ang nakatas ng trapiko mahinay pag ikaw kon ara niya sa heavy sini ang status action dyan, no? So subong hapon nakaluyan action dyan ang ginapangayo gid, no? Sa nga kapulisan adri ang kalinong kag katawhay gid, no? Pero ang iban hindi minami sa ila ang words nga linong kay tawhay kon action dyan. Dili ka naman ganun nga linong kay tawhay. Ga masakit na sila ya? Ha? Ga masakit sila kung linong. Oo. Ayun, di purma.
Sige, Action Zilla. Ara ka da sa by bus operation subong kabalo kung medyo anong sitwasyon. Balikan ta kada karon kung medyo may dulo detalye ka na. Itimbre lang kami di kay i-report na ng by bus operation naman dala sa lugar. Yes. So action dyan, like kita diri subong sa Purok Maymayao na Barangay Bata, ini si Action Zil Minaro. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat sa report ni Action Zil Minardo. Gika naman sa patrol. Action Radio Philippine Standard Time las 5:17 na. This time mga ka-aksyon, tingwan naton nga makuhaan sang impormasyon. Kabalo ka in the national media networks, may mga report mga ka-aksyon nga may ara na pagbaylo sa mga vaccination nga mga tiglawas, mga pamuno mga ka-aksyon kung anong proseso sinidiri. And may mga bago pagiging nga mga vaccine nga ginggaan sang emergency use ilabi na sa mga menor de edad. May mga vaccine nga gina-allowed naman, no? Nga ito block para sa mga senior citizen. Ang pinakatinutuyo is to make sure nga maboost mga ka-aksyon nga madamo sang mabakunahan kontra COVID-19. Kabalo naman kita subong mga ka-aksyon nga sige gyapon ang aton nga pagpakigbato kag ara pa kita gyapon sa ginatawag naton nga pandemya. Di na naton dapat pagpabuyan-buyanan ining sitwasyon naton kung COVID-19 ang paghahambalan. Oy, sa ito mga ka-aksyon, may mga mensahe ka mga luyag ipadala pamangkot mga ka-aksyon kung nireklamo, pwede gate, i-text lang sa itong text hotline 0963-7570874. O kung pwede nyo mandra mabutang sa itong comment section, sa ito naman nga Facebook Live. Kaya pwede gini na mga ka-aksyon, pwede nyo gig kami dirigaan sa mensahe ninyo. Iba may mga greetings, pwede man. Hindi nyo gig pagkalipatan. I-search lang ang Aksyon Radio Bacolod Facebook page. Ato ni naigaan sang igtalopangod sa dili gid lamang madugay. Ang iban na amatamaton ko niya, samtang gina-contact nato yung contact person, may nga pon kay Sir Manjo Arnejo. Sige, kabalo kita mga ka-aksyon, damo man ang tika nga ginahimo ang syudad sang Bacolod may kaangtanan sining COVID-19. Ilabi na pinaagi mga ka-aksyon sa pagpadigayon sang lapnagon nga vaccination program nagalabot sa barangay, sa mga kapurukan, may mga vax-ay ang syudad sang Bacolod. Ang mga mall nagakandak sila sang vaccination program lamang, masiguro nga madamo nga mga Bacolod noon ang makababakuna na kontra COVID-19. Joining us this afternoon is a Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, si Dr. Chris Sorongon. Doc Chris, good afternoon. Si Aksyon John Diaz sa Aksyon Radyo Bacolod. Yes, Action dyan. Mayong hapon sa tagpalamati sa atong programa. Good afternoon, Bacolod. Yes, Doc, can you please give us an update? Kamusta na subong, Doc, ang atong vaccination program diri sa may syudad sang Bacolod, Doc, before the end of the term of Bacolod City Mayor Bing Renadia? So far, no, malamig ang aton nga vaccination record, no, as far as Bacolod City is concerned. Sa aton nga latest na datos gikan sa Department of Health, as far as our fully vaccinated population, yara kita sa 136.35% sa aton nga target population. Sa ato naman nga mga senior citizen, naman ang 82 nga population, nakaagom na kita sa 153.20% sa ato nga target population. Amo ini isa sa mga rason kung padayon kita na paidalom sa alert level 1 ang syudad sa Bacolod, mga lapit-lapit na 5 ka bulan, no, sang nagsugod nga kita natagan sang mandato sa National Interagency Task Force na mapaidalong ko sa alert level 1. Kag ginakalipay naman na i-report sa atong populo dito sa syudad sa Bacolod, ang syudad sa Bacolod consistent, no, number 1 kita sa vaccination rate naton sa Pugos sa Western Visayas. Nagapanguna man kita sa aton mga chikitings edad 5 to 11, kag of course sa aton nga 12 to 17 nga population group. As a matter of fact, next week, no, June 30, sa last day, no, sang pagdumala ni Mayor Bing, mag-iwan pa kita sa launching sa naton nga vaccination na additional booster sa edad nga 12 to 17 sa mga immunocompromised na population. Amo niya mga kabataan nga may mga panatian nga gusto magpa-booster o magbatol sa ilang third shot, kay natagan na kita sang clearance sa Department of Health sa National Vaccination Operations Center nga pwede na nato natagan ini nga mga grupo sang ilang third dose sang bakuna.
Doc, if you won't mind, pila gani atong target population in Bacolod and how many ni ang 136% because we are more than 100% target eh. Yes, pati ang ato ng 136%, that's 80% ng ato na target population. Ang ato na target population yara sa 476,093. So far, ang nakabato na sa one dose sa ato na populasyon, sobra na 529,757. Okay. Ang ato naman yung fully vaccinated, yara na sa 649,137. So Okay. amo na nga ato na datos para sa aton nga vaccinated population diri sa syudad sang Bacolod, Action Jan. It simply means gani Doc Chris nga do na talalapod gini naton halos tanan nga population diri sa Bacolod kag na-encourage naton sila nga magpabakuna regardless of their age group kag anong ilang nga kondisyon. Yes, that's true, Action Jan. And that's the reason why kung nagtaon nimo, miskan nga daw gataas sa kaso sa Metro Manila, kita din sa siyudad sa Bacolod, padayon ang aton nga single-digit cases. Kag padayon ang aton nga pag-progress, ang padayon sa aton ekonomiya, kag ang mga restaurants naton, ang mga establishments naton, mga businesses naton, sige padayon ang ilang recovery. Kay tungod, ang kalabanan sa aton nga workforce, kalabanan sa aton nga mga frontliners, kalabanan sa aton nga mga kabataan na bakunahan na gyud. Especially sa Subong Sini, sige pa nga aton nga libot no, sa mga eskwelahan kay gusto naton nga pag-abri klase sa malabuton nga school year basi mag face-to-face classes na ang aton nga mga kabataan upod ang ilang mga ginikanan kag immediate family members bakunado para at least safe gid ang aton nga eskwelahan, safe man ang panimalay. Kag ang pinaka-importante action dyan, safe gid ang Bacolod City para sa pumuluyo naton sa padayon nato nga pagbato sa sini nga pandemya nga COVID-19. It simply means, Doc, as well, nga active gyapon ang EOC regardless nga natapos ang eleksyon or managtapos ng termino ni Mayor Bing. Yes, Action Jan, even during the election period, even after sa election, padayon ang aton nga responsibilidad, padayon ang aton mission, no? Ang aton objective nga ma-achieve ang aton vaccination rate, ang aton pandemic response. Wala din na nagauntat kag sa aton na yung vaccination sa pandemic response. Wala man na yung may ginalantang mga kolor kung pulahan ka man o putian. Ang importante, ang atong pumuluyo nga gusto magpabakuna, gusto magpa-booster dose, gusto magpangayo ulit sa atong pandemic response, dapat ginaya at tatapon naton kag asikasuhon. Kaya ang aton nga ultimate goal, ang gusto gid ni Mayor Bing, ang syudad sa Bacolod safe, ang syudad sa Bacolod padayon ang progreso, na-achieve ta gid na. That's why in the words of Mayor Bing, na-achieve nato ng valedictory finish sa COVID-19 nato nga pagbato kay isa kita sa mga nauna nga municipality kag syudad sa bugos ng Pilipinas nga napaidalom sa alert level 1. Considering job well done. Excellent job no para sa atong mga frontliners, para sa atong nga chairperson sa IATF, si Vice Mayor LC Cabillaran, ang aton mga city officials, ang aton mga barangay captains, aton mga BHERDs, tanan nga mga miyembro sa aton mga vaccination team, ang aton nga mga clusters sa Emergency Operation Center, ang mga heads naton, ang aton executive director si Ma'am MD Castiang, no, kaday Councilor Cindy, kaday Councilor Ising, kaday Councilor Inoy, kaday Councilor Ayesha, kaday Councilor Consgres, tanan sila na nagdira-bira gid bulik sa pandemic response, kaday Councilor Tito Ramos, kaday Councilor Archie Balibar nga nag-offer sa ordinance sa aton ninyong protocol. Tananin sila action dyan, nagdira-bira gid, nagpatay-patay bulig, and of course, sa inspiring kag sa hands-on leadership ni Mayor Bing, amoy na nga napatapos naton kag naplastata gid ang atong pandemic response kag Subong Sini, ara gyapon kita sa alert level 1, kag bakunado gid ang kalabanan sa atong pumuluyo diri sa syudad sang Bacolod. Sa ibang Doc nga wala pa makababakuna kontra COVID-19, diin sila pwede makakadto, diin sila pwede maka-avail sang vaccine, Subong. Yes, sa Subong Sini, may sustain kita na mega vaccination center sa aton nga Ayala kag SMX. Abrihin na Lunes hasta Domingo, alas 10 sa aga, tugtog alas 4 sa hapon. Kag may harap pagkikita sa Jollibee Katuslao, part ng aton nga private-public partnership. So, abri man ina, Monday to Sunday, 10 a.m. to 4 p.m. Kag sige man ang bakuna sa kada kabarangayan sa ilang tagsa-tagsa ka mga health centers on a scheduled basis. So, tapos ang aton mobile vaccines, sige man ang libot sa mga eskwelahan, sa mga business establishments, ng mga nag-request sa ilang on-site na vaccination, sige action dyan. Pero sa mga walk-ins naton na gusto magpa-booster, gusto magpa-bakuna, first, second dose, first booster or second booster,
Doc, do we have enough vaccines ang ara sa inyo? So far, tanan nga brand except lagi sa Sputnik, may ara kita nga supply no sa bakuna sa aton nga cold room. So Ay enough. adlaw-adlaw ina sa aton nga hadol sa EOC, ginatagi naton inventory kag ginasiguro tang nga ma-utilize gid ang aton nga vaccines. Kag adlaw-adlaw pa may meeting ang National Vaccination Operation Center gina-monitor ang supply ng vaccines sa tanan nga mga syudad sa focus sa Pilipinas. So far kita diri sa syudad sa Bacolod, substantial kag bastante gid ang aton nga vaccine supply for the people of Bacolod City. Even ang atong mga bisita gikan sa probinsya sa Negros Occidental kag sa mga outside of Bacolod City nga gusto diri magpabakuna sa syudad sa Bacolod. Frankly speaking to, Doc, bisan na hindi ka taga Bacolod, gina-cater, ginman ka diri sa Bacolod, no? Especially kung diri ka nagatrabaho nga magpabakuna ka. Yes, action dyan. Kaya in the first place, sila diri ka obra, ang iban diri ka eskwela, ang iban diri nagalagaw, nagaagi. So anybody nga magsunod sa syudad sa Bacolod gusto ta bakunado, vaccinated para ang gusto safe sila mag-interact sa pumulo sa syudad, safe man mag-interact ang pumulo sa hindi taga syudad para at least masiguro ta nga ang syudad sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental safe kag para sa atong mga bisita, sa atong mga turista, para sige-sige na gid ang pagbawi nato sa atong ekonomiya kag makabangon pagit ang aton nga turismo. Kabalo naman kita nga ang Bacolod kag ang Negros Occidental kadamong din sa mga tourist spots kag attraction nga ginakatuan kag ginabisitahan sa mga bisita naton diri no. So nami gid ako ngaton nga i-showcase nga we are a fully vaccinated city and province. We have been in alert level 1 for almost 5 months. Come visit us. It's safe to travel and enjoy Bacolod City. Doc, anong mensahe mo sa iban nga kadamo nasa nagpabakuna, may ara gyapon wala nagpabakuna bangod sa pila ka mga rason kag konsiderasyon? Anong luyag may palabot sa ila, Doc? At yung una sa tanan, no, ang ato na ginarespeto ang desisyon nila kahit ang ato nga bakuna is relatively free, kag voluntary action dyan. Pero halong kita, kahit ang COVID na yan, tested and proven na sa aton nga datos na kung hindi ka bakunado, laban-laban gid, na delikado ka, laban-laban gid, maggrabe ka, worse, basi mapatay ikaw. So vaccine is safe, vaccine works. Kabay pa na may change of heart kag magpabakuna ka, think not only of yourself but think of your family, more so think of your city Bacolod. Amo na bala magpabakuna imo nga gugma sa Bacolod. Tani hindi kita maging selfless kita, hindi kita maging selfish para gusto maging safe ang atong panimalay, maging safe kita kag maging safe ang atong nga syudad. Thank you so much, Doc Chris. Thank you so much sa serbisyo mo sa Bacolod EOC kag sa syudad sang Bacolod. Good afternoon. Salamat namin action dyan. Salamat din sa Action Radio sa padayon ninyo nga suporta sa atong nga vaccination program kag sa atong pandemic response. Mabuhay kag sa atong nga pumuluyo. Bato kita gyapon sa pandemya, minimum health protocol, magpabakuna para at least safe ang atong nga syudad. Sa ngalan ni Mayor Bing kag sa Emergency Operations Center, mabuhay ang Bacolod City. God bless us all. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatian mga kaakson si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center sa pinakauling update in terms of vaccination program sang syudad sang Bacolod kag sa mga available nga mga bakuna para naman sa mga wala pa nakapabakuna kontra COVID-19 nga daw nagapang duwa-duwa pagyapon ang ibang nga do ara na gid do mapagumbakuna na gid pero do may ara pagamay nga nagahawid sa ila. Sige, panumduman sang gusto because vaccination is a personal choice. Sige, Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:30 na. Maka-aksyon ng regular na pag-supplement sa Life Extension Vitamin D3 ang may dako nga mabulig sa berries nga balatian aton nga lawas. Kay kung sufficient ang level sa vitamin D3 sa atong dugo, pagi sa adaw-adaw nga pag-inom sa Life Extension Vitamin. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050,
Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagit kag mangin produktibo kami. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:41. Kaya na makakson ginagaan na kita initial report nga may bypass operation dala sa may Barangay Bata. Ibaloon nato ng detalye sini naguntad nga bypass operation sang kapulisan. Ubod naton sa piyakang linya ang atong nga Patrol 2 Aksyon Zil Minado. Aksyon Zil tamen. Action dyan, naaresto ang duwaya kalalaki no, sa ginapatigayin nga bypass operation sa Purok Maymayaon na Barangay Bata, Bacolod City. Sinigid lamang nga hapon, no, adlaw sa nga Miyerkules ya action dyan. Kung sa diin ang mga suspetsado, ginkilala kanday Jerry Conlo alias Mix, isa ka street level individual, 56 anyos siya, kag wala sa nga pamilya, aksyon na dyan, no, kung wala asawa. So, ang kasubong man nga nadakpan, ini si Rex Capos, 32 anyos, kaga residente man sang nasambit nga barangay, kaga Purok, sa nga syudad sang Bacolod, no? Papakaisana, ini sila action dyan, no? Okay. Kaga nakuhaan, ini sila sang 23, kabilog nga ginasuspetsuhan shabu, kaga 200 peso bill, kaga 23 ka mga Aksyon Zil, 23 ka mga gagmay nga mga sachet, no, sa mga suspected shabu. Yes, gagmay siya katama action dyan, no? Ang nakuha sini sa ilang sa siya sari-sari may ara nga per square may ara man nga elongated ang shape siniya sa nga plastic sachet. So ginabuluan ta ini ang kabugaton action dyan nga 4.3 grams kag may ara standard drug price nga 29,240 pesos. So subong action dyan ini ang duwa ka suspetsado yara na sa kustodiya sa nga Police Station 3 para sa nagakaigo nga disposito. Action Zil, ano nang ilang nga category man? Ang subject dari amo gini si Jerry Conlo. Okay, ano ning category ni Conlo Action Zil? Pareho ini sila action dyan nga street level individual. Si asabahin sinisa nga kapulisan, gina-check pa nila action dyan ang record sini na kung may mga pending sila o kung na previous cases. Okay, dini ano ganyan Purok again? Purok Maymayaon ng Barangay Bata action dyan. dini sa exact anong pinaka-location nila lapit sa Denman sa merkado? Suludlon na action dyan. Suludlon siya. So, Okay. Pangalin mo sa may proper dala ka bata, pakadto ka sa east, pakadto ka to pagwa para sa conference nga dalan. Sa may DY City, ayun siya. Suno kay Papang Nixon. Okay. Sa Sudlan namon. Oo. Dari na gali sa wala. Action dyan. Sa suludlon gito gali ya. Dolapit Yes, sa suludlon may amo nang daan nga radio station da. Correct. Okay. Ini action dyan. Oo. Ang duwa ka suspect, isa na din sila kabalay. Nagpakaisa sila nga duha. Nagpakaisa sila. Okay. Ang ano ni ang balay na di ukmungan dari sa kapat session o kon ang ining ginkandakan sa bypass do dra lang gid na tsempuan nga dra nagbaklanay. Action dyan, nadra lang dito sila yan, no? Nagbaklanay sila sa may balay sinisa nga duwa ka magpakaisa upon duwa ka suspect na nalakpan subong sa kapulisan. Okay. Kaya na to si Ma'am Vargas or sino tong in charge man? Ang ila lang nga station drug enforcement team lang no ang gapanguna sa ila si Police Lieutenant basta ang ila gidra no leader sila si merkado na dabla mong sa may backup 3. So gali so both Sir Bermejo. Yes, oo. Okay, so both silingon, subong matinion, ginahimos na no ining area dra, kagindala na dito sa may police station number 3 ining duha ka mga nagkaladakpan na. Yes, nadala na action dyan o timing gate, nadala na sila sinilang gate nga hapon no mga 5:30 siguro ko na 5:35 na action dyan nagalin dito sa may area. Okay, go ahead Action Zila. Yes, so action dyan, no? Buyad to ang balita nalikan sa patrol. Ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action! Flash! Report! Action Radio! Action Radio Philippines Standard Time na 5:45 nan.
Nabatian ang flash report sa ato ng mga patrol sa ginpatigay nga buy-bust operation dira sa area sa Barangay Bata sa sulad sang Bacolod subong nga hapon mga kakson. Magpakaisa ang nadakpan sa ning ginpatigayon nga buy-bust operation sang kapulisan. Perting nga mga subong buy-bus sa norte pa sur nga bahin sang probinsya ang Bacolod laman ka pahulihi. Pero kagabi ara man sang buy-bus operation sa bahin sa Barangay Mansilingan dumasulo sobra man to 100,000 pesos nga balor sang Cebu ang na-recover man sang mga kapulisan. O sa may syudad sang Sagay, amo kay nang ginbalita naton, may nadakpan mga kaaksyon nga isa ka wanted person. Ang kaso sini 10 counts of rape. Butsingon kapulo ya kabes nga ginhimuslan o kung may nagluntad nga sexual abuse nga nakometer sining suspect mga kaaksyon. Batok naman sa tagreklamo nga wala ginhingadlan. Na istorya naton kay na ang Women and Children Protection Desk sang Sagay City PNP iyadirigin pa tagdugay na ni kuno nga natabo. Madamo man nga beses. Ang problema lang, ang badiri ni mama, yung mga pulo lang dumduman niya nga mga tinion kag inadlao nga ini ang nagluntad ginatawag nga sexual abuse. May possibility guro nga may harap pag more than 10. Ining nadakpan mo ni si Christy Villegas, 46 anyos, sang Purok Star Apple, Barangay Bulanon, sa syudad sang Sagay. Ini siyang gindakop bangod man sang warrant of arrest nga ginpapanaog ni Honorable Judge Reginald Puentevilla, ang Executive Judge sang Regional Trial Court Branch 73 sa may syudad sang Sagay. Bangod man ini sa kaso nga rape mga kaaksyon, 10 counts of rape gido. Ang 10 counts of rape lain-lain ni tanan nga kaso gin-issue ni sang June 21, 2022. May ara na piyansa mga kaaksyon nga ginrekomendar ang korte para sa temporaryo nga kahilwayan nga nagalabot sa 1.2 million pesos. Tisubong inisa ara dra sa custodial facility sang Sagay City PNP. This time mga ka-aksyon, i-check natin na report gikan naman kay Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Oy pagatubangay sa duha ka transition team sa incoming kag outgoing administration ho nangin matawhay kuno subong hapon. Ibalon abi natin detalye kung ano tong natabo kay na ano na ang napanghatag nga mga dokumento kung abi ano na iristoryahan dito sa ginpatigayon nga pagsinapol. Action Radio City Hall Report. Sa detalye po natin si Action Dale Salazar. Action Dale, may nga po na. Naging mataway action dyan ang preparatory meeting sa tungasan duha ka mga transition teams ang incoming kag outgoing administration kay na sa may Mascara Hall sa may Bacolod Government Center tak na alas 2 ang hapon. So kay na present ang presensya sang DILG nga mo ini ang nagapatunga or nagapreside sa sining nga pagsinapol man ang lideres ng tagsa sa mga transition team si Congressman Greg Asataya sabay ni Mayor-elect Albi Benitez and then si Secretary to the Mayor Victoria Parañas kag si City Administrator Attorney Kwansing sabay naman ni outgoing Bacolod Mayor Bing Leonel Diaz. So kay in-action dyan, meron sa pila ka mga pulo pamangkot no, sa tunga sa mga transition team. Ilabi na sa bahin sang incoming nga administrasyon. So according to kay DILG Bacolod Director Maria Joy Mardes Madayaga, wala kay ina sa mga formal nga pag-turnover sa mga dokumento kundi initial meeting pagid lamang bangod matabo action dyan ang formal nga turnover sa mabot nga June 30 at 2022. So according kay Congressman Greg Asataya, ang chairman sang transition team ni Benitez, nanging matawhay ang ila sini nga preparatory meeting kag makitaan man ang kooperasyon sa tunga sang duha ka mga transition team action dyan no. So mani ginalauman nga tubtob magabot ang June 30 mangin masulhay sa gihapon ang pag-turnover sang mga nagakaigo nga mga dokumento. Haring tingog ni Congressman Greg Asataya. Well, number one, pasalamat kami for the continuous cooperation as signified and as committed. So we'll just facilitate all the
necessary preparations man para ma-secure ang mga documents which is mandated by law nga iga turnover by not later than June 30. Although nag-signify man sila kaina ang transition team sa present administration na may pila naman ka mga ready nga documents which will also help prepare the incoming administration. So kay needed gid na man nga makuha ina nga mga dokumento. So far okay man. Very fruitful man and ang cooperation na manifest Manila kaina. So Action dyan, portion nila lamang sa sinog ni Congressman Greg Gasataya. Karon sa action firing line, may pila ka mga concern ni din palabot man na si former councilor sa Sar Distrito nga kabahin man sang transition team ni Mayor-elect Benitez. Action dyan, kay kaina si isa dito sa mga concern nga ginraise sa nga ni konsehala kung pilagid bala ang numero sa mga job order casual o kung JO sang syudad na wala sang documents o kung datos nga napresentar ang mga nagtambong kaina nga transition team sang Leonardia administration kag pila pa gid ka mga pakayagman sang DILG kag ni re-elected Councilor Al Victor Espino. Ang ini nga balita gikan sa Bacolod City Hall ginadudong sa inyo sang Santon Plus Gold isa ka food supplement mga ka-action nga effective. Holang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Salamat sa report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Good afternoon lang kay Ma'am Ana Sinoro, Ma'am Elizabeth Gamala, Jocelyn Balahadya, good afternoon. Opo dyan si Sir Ofelinho Espanyola, Ruth Antiquinia Sumiwan, Ma'am Barky Tribe, good afternoon. Ma'am Georgia Gargasiran, Jose Mongcal Torilla, Nonoy Russell Ulitan. Ang iban, dugay-dugay naman. Mga kababayan, kanalakinan kag tunga-tungaan sa pagpa... Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, the size 1, pabalik dari sa itong pagpangalagad dari sa Action Reports Afternoon Edition. Radyo. Itamyawon ta niya nayo, nalin magsurunggot, dibla karon Rosemary Yanzon, Hungko, good afternoon. Ma'am Ana Sinoro, mayang hapon. Kagkay Sara, dakuno sa Villa Claridad, naga-monitor gid. Jose Melo, mayang hapon, taga Binalbagan siya. Emily Morden, good afternoon. Pag-greet lang happy birthday kay Gingging Rueda. Hoy, happy birthday dala kay Gingging. Ma'am Inday Blasa, good afternoon. Ma'am Homa Lumena, mayang hapon. Allen Marlinko, good afternoon. Ma'am Evelyn Nepomuceno, Ate Kim Iriman, mayang hapon dala sa inyo nga tanan. Rosemary Yanson, ara na. Jose Mongcal Torilla, mayang hapon sir. Nonoy Russell Ulitan, taga Sitio Sasyo. Taga Sasyo. Dito sa may barangay Panakiyaw, gali. Ma'am Georgia Galgasaran, Ma'am Barkay Tribe. Kay Kimpo Yulo, Dakano Norbing, Galicia, nga always gid nagapamati sa Action Radio. No? Ruth Antequina Sumiwan, mayang hapon. Jocelyn Balahadya, mayang hapon dra, patamyaw ko na sa otodya, nga si Ofelinia Espanyola. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las size 3. Kag inyo na batian ang kabugusan nga pagpangalagad sa aton nga palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Merkules kita nga presentation, Hunyo 22, tuig 2022. Salamat sa ating patrol 2 sa ating crossing patrol o action Zil Minado, back-to-back action papang Nixon Tahom sa ating News Center action on Defensor Lisay. Dili naman sa studio ay master control sa ating technical side action Henry Espolgar kag action JM Baikin. Sa kinaanda na kung inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa oras sa kabudlayan, kalipayan o kung kasubo man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio.